Sa number 6, nagdangat na sa 15,000 pesos nga reward sa makahatag impormasyon batok sa nagabaligya kag nagapamakal sa dog meat ang gintanyag sang Animal Rights Group kag Bacolod PNP. Yari ang report. Sa pagsinapol sang katapos ang Alaga Bacolod nga ginalkipan sa mga Animal Rights Group PNP upod sa mga tiglawas sang kabaranggayan na duso ang pagpatukod sang help desk sa mga barangay hall kag police stations nga sarang palapitan sa mga tagreklamo angot sa animal welfare complaints. Kabahin na diri mga kaso sang illegal dog meat trading nga ginakabalakan karon sang animal rights advocate. Suno kay Ai Gamboa, Vice President sang Community Animal Rescue Efforts sa CONCARE, madamo na sila sang nabaton nga reklamo angot sa grupo sang dog meat trader nga nagalambiyong sa mga kabaranggayan agud magbakal sang ido sa tig 50 pesos ang bilog agud nga ihawon. Masubo kaya mga layaw nga ido ang nangin target man sang wala pa makilalaan nga mga persona nga masami sakay sa tricycle. Yaran actually kami kasi ay nag-tie up na kami sa pulis, ging kaduan na, nakitaan na, locate na ang lugar. Pero ang problema, si Tony has to be caught on act. Ang grupo nga Back Project PH ang nagtanyag na sang 5,000 pesos ka reward sa mga makahatag impormasyon batok sa mga responsable sa illegal nga dog meat trading. Ang pamunuan sa Bacolod City Police Office nag-offer man sang 10,000 pesos nga reward agud matap na kag madakpan ang mga nagapamakal kag nagapanakop sang ido agud ihawon. Ito po ang number ko, 0969-573-7167. Kung may kaalaman kayo sa dog meat trading, okay, I'll give 10,000 sa bawat information. 10,000. Pasensya na po kayo, yun lang po makakayanan ko. Pero malaking bagay po sa inyo. No questions asked, positive operation namin sa mga dog meat trading niya. Hulihin po natin yan. Nagligad lang nga tuig sang na-intercept sang katapos ang Police Station 10 kag gwardya sang slaughterhouse ang 7 ka mga ido nga ginbilin sa mga dog meat traders sa barangay Handumanan. Nagapating Back Project nga kalabanan sa mga ido ang mga layaw nga ginsikop sa nakapalagyo nga mga persona.